Biskan, makatol. Nagatagiti ang init. I-push ang long sleeves. Kaya natin pag-istoryahan. Ang nagakasari-sari nga sweldo. Gani, prangkahanay. Kag wala sang may magpakuno-kuno pag-abot sa ilang nga sweldo. Pero at least natin pag-istoryahan. Ang nagakasari-sari nga klase sang sweldo. Siyempre, manamyawan na kita. Mga taga-Rome, Italy, Roma, Italia, may adlaw sa inyo. Kagtani, kamo naman ang sa mayo kimtang. Kag madamo yung salam sa inyo paglantaw, nagpagpadang nga pagsuporta sa ako ng mga videos. Halong gid, kamo dira. Subong adlaw, aton pag-istoryahan ang sweldo. Kag makarelate ang kadaman kay pagkatapos sang sweldo, ang wallet nagakawadan. Wala sang may magpakuno-kuno kag kita magprangkahan. Anong klase ang imo nga sweldo? With sweldo number 1. Sibuyas nga sweldo. Mahibi ka na lang kung imo nga mabalaan nga sentimos ang paiguon sa isa ka bulan. Sweldo number 2. Magic sweldo. Gamay nga kumpas sa wala, kumpas sa tuo. Voila! Ubos ang imong sweldo. Sweldo number 3. Bagyo nga sweldo. Pag-abot kag kung pila ka adlaw, hindi ikaw sure. Pero pag penitensya, sure na sure. Sweldo number 4. Corny nga pelikula, nga klase sang sweldo. Gani, samtang ikaw nagalantaw, imo na lang kadlawan kay base. Ikaw ang manginit, kag ikaw ang mabuisit. Sweldo number 5. Menstruation nga sweldo. Kisa lang mag-abot sa isa ka bulan, pero 3 lang ka adlaw sa imo kamot. Sweldo number 6. Dead on the spot nga sweldo. Tungod sa mga deductions, wala bilin ang imo sweldo. Sweldo number 7. Dead on arrival nga sweldo. Isa ka withdraw, ubos ang imong sweldo. Pangbayad sa imong ginhulaman, ikaw na resto, ikaw pa may utang. Sweldo number 8. Naka-quarantine nga sweldo. Naka-isolate ang ATM nimo didto sa ginprendahan upod ang passport nimo. Te, sa prangka nga istorya, ano nga klase ang imo nga sweldo from 1 to 8? Pero kung wala, base ara ka sa sweldo number 9. Ang aga pa sa alas 4 nga klase sang sweldo. Amuin na ang mga chismosa. Wala man sang sweldo, pero kung makapalaptas ang istorya nga hindi amo, aga pa sa alas 4. Sana all dedicated. Sana all dasig magpalaptas ang chismis. Sana all chismosa. Mga chismosa, mahambal baw. Sweldo ng tupik ko. Gindalahig na naman kami nga mga chismosa. Kamo nga mga chismosa, lab na lab tagid kamo. Gani, permi kamong akon nga tupik ko. Sigihang pagchismis kay base sa sunod, pangalanan ta kamo.